katao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang Radyo Bacolod Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay.
one day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Natultulan ko magkita nga ako nopya ba? Init mangyapon ba? Karon ko lang ni kaonon Subo na lang. Oy, nano ni? Basi panos na ni? Daw basa na niyaw? Hindi maniguro panos Mainit pa ni. Amo na lang ning nabilin ko nga hopyang isa ka bilog. Ikapikapon ko danay niya para nga mabugnaw. Baw, katabnol ba? Kakainit pa. Huling! Malakat ako! Sa diin ka makadto, si Alvina? Mabakal ako ulo sang litson! Nahidlaw na ako magkaon sang litson Gani nga malakat ako! Bantayan mo ang tiyanggi, ha? Kag magbantay ka man sang balay, kay damo diri kawatan! Hala sige. Malakat na ako. Ti man. Kundi nagatindog ang duha ka dulunggan ni Buklan, pagkabati niya nga mabakal ako sang litson. Ay abaw, ang barikosyon no? Mabakal sa kuno sang ulo sa lechon? Ay, abi may isa ako? Never! Pero sa pagkamatuod lang, nagalaway man ko sa pagkabati ko sang lechon Anay ka? Ano blang maayo ko nga buhaton siniman? Para makabakal man ako sang ulo kalitson. Uy! Ano ining ari sa butilya, Kag diin ini magaling? Uy! Ano to? Ay? Sang nagligad may unod pa ni. Andi ka. Wala. Ano nang sasulod sa butilya, Aber? Uy, hindi man na ilaga? Ano naman, himutaran ko sa mayo? Hala! Tawo nga gamay! Uy, pagwaon ko sa kuno? Ati pagwaon ari ay kay itak-tak ko ni sabla.
Ara na, nahulog na siya. Salamat. Nakakuhagin man ako. Sugod karon. Ikaw na ang akon agalon. Magpangayo ka bisan ano. Your wish is my command. Uy, ano to? Ginapawis niya ako? Ate, sige kung sino ka man, ang wish ko, pamatian mo sa mayo, ha? Amo niyo? Gusto ko, magsulod ka sa litsyon nga ginadala sa babae nga si Barikoson. Matuman, busing! Your wish is my command! Wala. Nadula siya? Uy, hindi. Uy, hala. Si Barikoson. Ara na ho. Nakapauli na. Kag may dala sa matuon nga ulo sa lechon. Uy. Hindi ang gamay nga tao. Nagsulod sa baba sa lechon. Tapos kagi karong Barikoson, mapwesto ako Na, dire ako mapwesto sa higat sandalan. Tanawang ko, abi ko anong buhaton ni Barikoson. Lantahon ko kung anong buhaton niya. Kung makita niyang jutay nga tao, nga ara sa sulod sang baba sang iyalitson. Ay, kalisod! Kalisod, sining binayaan. Grabe pang ginakanta ni Barikoson ba? Ay, kalisod. Bago ako di! Oh, ara ng duwende. Hala! May naghahambal! May naghahambal! Sino ka? Bago ako! Bago ako! Kay ko hindi! Madugangan gid ang barikos mo! Inaya. Hindi! May jutay nga tao sa sunod sang bakbas sa litson? Ang mansanas! Nangintawo? Ay! Tabang! Tabang! Oh, ato! Ginaboy ang ulo kalitson! Ari mo gid ay kay puluton ko. Palapitan kong ulo kalitson. Ari na. Ari ng ulo sa litson, no? Baw, siling kugid nga ihaboy niya ini sa kahadlok.
Ubusong ko ni kaon bala. Dasigong ko kay wala pa si Matan. Buka namit sa buruso. Tagay! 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 Sinamla. Ba? Matan? Oo, ako, Tagoy. Uy, matan. Ang ulo sa baboy di na. Di nang ginakaon ko nga ulo sa baboy. Baboy man! Ulos ang bukaw-bukaw ang imo ginakaon! Tingala ko gani nga sige lang ungan mo sang kanon. Oo, pating sudan ta sa panyapon, ubos mo na kaon. Ano na lang panyaponon ta nga sudan kay naubos mo na kaon. Pati gani bukog, ubos mo man. Hindi. Damgo lang gali ato. Animal gid animal. Naubos ko na kaon ng bukaw-bukaw. Pati bukog, ubos pa. Huling, ara si Matano. Tawgon ko siya. Nga, Ate Alvina, haw. Pamangkuton ko siya. Parte sang love life ni Buklan. Nainit ako sa katikalon sang Buklan nga ina. Kung pasugiron mo, do ang tanan nga babayi nagatabid sa iya. Matan! Dali bala diri anay. Oh. Nga, Chalbina? Matan, mamangkot lang ako sa imo Parte sa ano na, Chalbina? Parte sa imo amo nga taman katisoy. Si Tagoy? Oo. Matan, inang si Buklan, may nubya ina siya, magluwa sa mga GRO? Hoy, may hara. Wah! Sino ina siya, Matan? Bati ko. Daw si Lagrimas na niya ngalan mo? Uy, matuod Matan? Oo. Ano ina si Lagrimas? Gwapa? Suro kay Tagoy, gwapa ko na. Kagdason, sexy. Ang bati ko gani, 36, 24, 36. Wow! Sexy gali kun amo eh. Isaya pala nakapaahuling. Lulit, may isiling ako sa imo. Oh, ano ina tring-tring? Si Norma bala kag si Muret, nag-break na. Kakaanga nakasiling ka na tring-tring. Kabalo ka, Lulit. Kada kaon nila, wala na sila nagahungitay. Kahapon, nakita ko sila nga nagakaon. Si Moret, sige lang ang iya usang sang pandesal. Kag si Norma, sige man ang ihigop sang sabaw sang batchoy. Nag-break
sila. Di, naalipay ka nga nag-break na sila. Kabalo ka, Lulit. Inang si Moret, crush ko na siya. Di kung wala na sila, kundi, basi, makatalupangod na siya sa akon. Di, paano yan si Orly? Pabay, da si Orly. Si Orly man na siya gihapon. Oy, naano ka uka? Nga kadalom gid sang ginapaminsar mo. Oray, kalibog ulo ko. Ay nga aman uka. Hindi ko maka-score sa amiga ko nga si Olga. Kay man may nagabantay sa iya. Sinong nagabantay sa iya? Ang iya manghod. Ay kahapos sina. Kundi, pangaluyagan mo ang iya nga manghod. Lalaki ang iya manghod. Ay sus ka mango sa imo oy. Ang buot ko silingon. Paayunan mo ang iya manghod. Hatagan mo siya kwarta. Dulce, o kung hindi gani, hampanganan. Uy, tuod no? 20 pesos. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan. Number 1 Basta Radio Bumbo. Bilang ko
dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sa nagligad, ginsugiran ko si Arnold nga dalakpon siya sang pulis. Tungod ginakusar sa ni nanay. Tungod sa ginbato ang amon balay, nabatian ni nanay nga gintawag ang iyang ngalan. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Wala kami makabuhat sina iya. Nagpauli na kami pagkatapos naman nga makainom sa Tianggi. Pero ngalan mo gid ang nabatian ni nanay nga ginsambit nila. Ay, amo gali. Nagahimo sa rasang mo agod nga pasibangdan kami, amo na. Ang atop na mo na gubagid. Muna nga nakakig si nanay. Kag nadula man ang hinigtan ni nung Pablo. Ate, wala kami sila magkahimo kagabi, Temprano pa kami na binulagay, amo. Ate, palagyo nila ka mga daan. Kay dakpon gid mo karon. Ate, sige. Salamat kayo sa imo, Samson, May nakaginsugiran mo ako. Wala kaso, Magpalandago na lang kamo para hindi ka mong madakpan. Buti, Nay. Anong natabo? Nadakpan ka day, Arnold? Wala sila madakpi sang pulis. May nagtip kuno sa iya nga may mang-raid. Ha? Sinunay? Abot man gani, Wala ako makahibalo. Kag ambot kung sinong sukton naton sa aton atop nga nagkalaguba. Si tatay na lang ang makayo o si nanay, Siya man lang makaibalo magpamanday. Kire, may nanawag sa imo nga uyab. Nagaulat sa imo sa telepono. Silingas siya, nga wala pa ko makaabot. Ngaw. Daw sa mano sa imo ang uyab nga siksi na, hat pa.
Lakat na. Silingas siya nga masako ko kayo. Sige, nalang gani. Hindi makakasakon kay si Pansikari. Katahom sa iya. Mainhin. Kag isa ka maestra. Kag nakahibalo ako kung diin siya makita. Pangaluyagan ko siya. Kag ibulos ko siya sa akong nobya nga si Marieta. Adios, Marieta. Siling, may nagapangita diri sa ako nga bisita sa gwa. Wala man ako sa nakita diri. Hello, Kari. Ba? Pulis man ini? Sino ka gani? Ako si Kiri. Atong pulis ba lang nagbaton sa inyo akusasyon? Parte sa inyo kusina nga ginhaboy sa mga adik? Nakadumdum na ako May mabulig bala ako sa imo, Sir Kerry? May gina-follow up kami nga kaso diri sa lugar nga ini. Kag nalumduman ko, nga diri ka man gali nagamaestra. Gani naisipan ko nga maghapit diri. Amo gali. Salamat gid sa imo paghatag sang atensyon sa amon akusasyon ni nanay, ha? Pero wala gali madakpan ang mga tawo nga ato? Wala. Tungod may nagtip sa ila Gani nadula sila sa inyo barangay. Kapag hindi ka magpalibog, nagapadayon kami sa pagpangita sa ila. Salamat ko na mo, sir. Mahimo bala? Hindi na lang ako pagtawga nga, sir. Kiri na lang. Ate, sige, Kerry, Paibaloon ko lang kamo. Kung may badakpan kami, bisan isa lang sa ila. Salamat, Gid. Ate, sige Amo na ako, Kari. Sige. Bye. Bye. Ato na siya. Wala ko maguna-una na makikita siya sa akon diri. Pero, gwapo siya. Kag daw mabuot man. Mabuot nga pagkapulis. Hindi siya sindikato. Kiri, matuod ba lang islan mo na si Marita? Oo Ngaw, interesado ka? Dugay na Pero abi ko makudalan mo na siya. Ano pa, wala na ako mag-move. Wala na ako mag-rival sa imo Ate, okay Imo na lang siya. Pagustuhin ginawa mo na siya. Kung sa romansa, wala ka na sang pakayoon pa. Pero tama siya kagasto. Nagapangayo siya nga baklan ko sa sang auto. Kag kung mabuhat mo na sa iya, ayan, mahapos pag-agaw mo sa iya sa akon. Ati, buhaton ko ina Hindi ba lang may raid kita karon sa gabi sa isa ka subdivision? Patod nga, makakwarta kita sang dako. Kag baklan ko si Marieta sang auto nga akong irigalo sa iya Ate, okay Regaluhi sa sang auto kag mga malahalon nga alahas. Ate, okay Basta hands off ka na sa iya Okay, Madrigal Amo na lang ang kalipay sang policewoman nga si Madrigal nga ginbuy-an na ni Kiri si Marieta. Sa pagpadayon ko pagid. Kiri, aton-aton lang niya. Ano ina, Madrigal? Karon sa gabi samtang nagarid kita sa mga foreigner. Akong maluting sang ilang mga gamit
Patod, nga madamo kita sa makuha dito, nga makapamanggaranon sa aton. Halong ka lang ha. Nakaibalo bala si Hepe sang tanan nga pagkabutang dito. Pati ang kwarta nga ginwithdraw sa bangko. May kontak ayan si Hepe sa bangko. Gani nakaibalo siya sa mga butang nga aton makuha dito. Siya ang makuha sa mga butang ina. Kag tungaon niya. Ang katunga, partidahon naton nga mga nag-ulupod sa pag-raid. Ati, okay ah. Nakahangop ako nga si Hepe. Daw sa liyo na yang gutom ya. Ara siyang tanan kakaayuhan. Kay man, may dako siya nga partida mo. Natural lang ina. Kaya ti, siya man na may dako nga sa labton kung mabulilyaso kita. Sa hindi na ako makahulat sa tanan nga raid. Amoy ning pinakadako nga mahulab namon. Duha ka kundo sang foreigner ang amon ridon. Kag nakahibalo ako nga may mga natago sila nga syabo. Kag iban pa nga illegal nga mga butang. Kag nakahibalo ako nga ubuson looting sa mga tao ko ang mga malahalon nga butang dito. Wala labot sang kwarta kag droga. May makuha pagid sila nga mga gamit nga mga imported kag malahalon ina kayo. Oh, makapatindog na ako sinisang mansyon kung matabo. Kag ang masaligan ko nga mga tao among ginaupod ko. Kag amo man sila ni Kerry. Halos puno ang sako nga nasudlan sang gamit nga ginuting ko sa kwarto sa mga foreigner ba? Kag nakapangwa ako sa mga gamit nga malahalon. Samtang nga ginabulya-bulya sila sang akon mga kaupod sa gwa. Baw kadamo gidya sa nakuha ko ba? Baw piho, nga mamanggarano na gid kami sini. Mamanggarano na kami sini kaayo. Amoy ning amo na looting dito sa kundo sang foreigner Hepe. Isa ka Omega Jupiter watch, 1 Omega Mars watch, 3 ka botelya sang French perfume, Nike shoes, smartphones, Oppo, Adidas sneakers, 5 ka bracelet nga naghalin sa Tarsinia, $2,000, 300 Qatar Rial, 5 branded shirts, sandals, wallet nga nagaunod sang ATM kag ID. Amulay na sir. Wala labot sa mga droga kag mga ecstasy nga nakuha sang PDEA. Kag ugali sir. Gindala na mo ng 2 ka ido. Ate maayo. Anong siling mo? 2 ka ido? Oo, Hepe. Nga ba lang nga nagdala pa ka mo sa 2 ka ido? Hepe, hindi basta-basta ang mga ido ngayon eh. Mga imported din nga mga ido. Nga kung ibaligya, sobra 1 ka milyon ang bili. Sobra 1 ka milyon? Oo, sir. Amo na nga gindala namon. Man, dako ang makwarta nato sa mga ido nga to. Pila ka bilog ang ido? 2 gani, sir. Ate, tag-isa kita. Ate, oo. Di nang ido? Ato sa patrol car, sir. Ginbili na mo dito. Ginhigtan, agon ini ka makahalin. Ate, sige. Tag-isa kita. Sir. Wala madalang pagpangluting sa aton pag-raid. Droga ang aton kuhaon.
kag hindi ang mga pagkabutang. Nakaibalo ako. Magkanto ka mo karon sa balay. Kaysa ulogo nato ng aton kadalagan sa raid ngayon. Ate, okay sir, approve. Kari, nakahibalo ka na ba sa bago nga balita? Wala pa. Wala ako sang huyog nga mamati sa mga balita, no? Nga, pulos malang makapadula gana. Pulos patyaday. Kag pulos kawatay. Ariya, lain naman ini nga balita. Droga naman ini nga nasikop sa mga pulis sa kundo sang ginaarkilan sang isa ka foreigner. Siya galing nagapadala sang droga diri. Ano pa? Hindi maubos ang droga diri sa Pilipinas? Maayo kun amo Bisan paano, mabuhinan ang kawatay diri. Kag hindi lang ina ha? Ang mga pulis, madamo sang naluting sa kundo sa mga foreigner. Anong naluting? Ambot lang Wala man ginhambal. Pero kadamo kuno mo. Uti, di na subong yung nadakpan? Ara sa kustodi sa mga pulis, kag wala kuno sang bail? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Oras nga Bombo Radio Bacolod, 32 minutos na naklabay, stock na alas 4 sa hapon at kita magpapati sa inyong matahong nga mga drama. Kung tanay, rin naman nato sini nga pag-award sa ato sini winners, 2 winners sa subong, mag-claim siya pa di sa ato si Juan to Panalo,
Part 21 promo. So, direkta sa Studio B, punsa kay Bombo Jazz de Sus Madrigal. Bombo Jazz, kamin! Yes, Bombo Dennis Rubica. Dennis is the name that I really love as always, no? Kapanguyab-kuyab ko di Bombo Dennis, ho? Kaya nga, ang akong siniya nga kwarta nga i-award sa aton siniya nga mga winners, hidwa kabilog din aton si mga winners, ho? Amo lang rason ko nga aga panguyab-kuyab ako sang cash prizes mga kabombo. Imagine ka na, no? Sa aton siniya nga panalo 1, 2, panalo promo part 21, nagapanan ka pagpamugo nato niya sa mga papremyo. Duha katag 500 pesos sa cash, kag duha man ka balde nga sang orkan nga naga-worth 500 pesos each. It's because we have two winners. Unahon nato na ato sining first winner, no? Gin lawag ini siya Bombo Dennis mga kabombo. Ato si winner number 1 sa kay Bombo Arlene Bainita Kaina, no? Mga around 6:54. And she beats the deadline, no? Nakaabot diri si Ma'am Rachel B. Halandoni sang Purok Rose, ano ini man? Purok Rose, Barangay Kabuga, Bacolod City. So ari na ang aton siniyang unang winner nga iga award, no? Sa aton sinagapanan nga promo, no? Without much ado, by the way, pa-greet ko bala, palapit abi sa mic, Ma'am Ma'am Rachel. No, may hapon, Ma'am Rachel? May hapon. May hapon, Ma'am. Sige. Lang ako palapit-lapit, sige. May hapon. May hapon. Sige. Sino kaina ang nakabati? Nakabati ka, Ged, no? Sige. Nakabati ka. Nakabati ko, Ma'am. Kinakul ba? It's okay, no? First time mo ni? First time. First time, that is why, no? First time, ginaalalayan ko na si Ma'am Rachel kay sila nga may hambal-hambal pa. Kuya, no? Si Ma'am Rachel is from Barangay Kabug, Bacolod City. So ready ka na, Ma'am Rachel, sa imo siniya nga pagbaton sa imo siniya cash prize ng 500 pesos? Ready na. Sige. Si Ma'am Rachel, how old are you? 47. 47. May bana? May aragin, Ma'am. May mga kabataan? Pila kabilog? 3. Ang kamagulangan pila ang edad? 21. 21. Tunog-tunog ka, Ma'am. 21. Sige. Ay, kaduha? 18. 18. Ikatatlo? 15. 15. Okay. Anong palangitan ni Ma'am? May obra ka? Why, Ma'am? Sa sulod sa mulay. Plain housewife. Si Mr. Party entertainer. Ano? Party entertainer. Entertainer? Wow! Entertainer? Party entertainer. Party entertainer! Wow! Kasi Dapat gusto ko mo sa pa party party? entertainer. But silingon, party entertainer, Bombo Dennis. But silingon, magic. Tisling ko gidaw sa mga kabataan. May mga magic. No, kanami na, no? Tiyamakon mo na. Ang yes, siniyang pagserbisyo, ginapahalipay ang mga kabataan sa party. Not only mga kabataan, I'm sure sa tanan ka kasi sang mga selebrasyon. Sakay Ma'am Rachel, Mrs. Halandoni, ready ka na? Yes, Ma'am. Sige. Oras ko hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4 na daho. 400. Ika-5. 500 pesos. Tindi lang 500 pesos? So ma'am, kitaan ka daw, tulok na sa camera, makitaan ka to sa taga-barangay Kabugo, sa bugo sa kalibutan. Ano ang mahambal mo sa paggabaton mo sa 500 pesos sa cash? Madam, salamat sa Bombo Radio and Star FM sa ilang pa-promo. 1-2 panalo sa Bombo Radio at Star FM. By the way, anhon mo na ang 500 pesos mo. Pangdugang plite sa estudyante. Wow, ti pinadahan ng estudyante, 3, no? Yamakon mo na, basante na na. Sa tulad sa isa ka semana, nagbalik na sa klase ang mga kabataan. Balik na, no? Balik na. Okay. So, ari pag ito, ihatag ko balde, no? Nagabalor ang gift pack ni sang 500 pesos man. Bato na kag dala. Sige. Ma'am Rachel, ang imo sa pagparagdaman sa aton sining mga pinalangga nga matag palawati?
Ay mo sa ipagpangagda. Ginagda ko kamo mag-intra man sang ilang raffle sa Bombo Radio at Star FM. Para magdaog man kamo sang 500 pesos and isa ka balding puno-puno kag awas-awas nga pa-premyo. Oho. May tsansa pa nga magmangin. Milyonaryo. Yamakon mo na, no? Dali na lang. January 21, Sabado. No? Ang aton sininga, Grand Draw. That is why damo orgid ang padala nga mga entries kay tidamo pa man nga inadlaw nga may tsansa ka mo magdaog sa aton sininga daily draw. May tsansa ka mo nga magdaog man sa aton grand draw nga may 1 million pesos sa grand prize. Kaya aton sinitanan nga mga non-winning entries from weeks 1 until week 7 until nga sa maabot nga Enero 21 kapamaton pa kita na cut off time naton mga 12 noon na mo. No, so padayon kita ang pagpadala sa aton mga entries. For the more entries you send, the more chances to become a millionaire and winning every day sa aton daily draw. Ma'am Rachel Halandoni, congratulations para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bumbo, number 1. Huluyaon gito si Ma'am Rachel. Congratulations, ma'am. O, sige. Wala ni bugto, no? Stay put ka lang danay, ma'am, ha? Kay may ara pa kita sang at o dali lang git. Bumbo, Harold daw napatay kita diriho. Okay lang na? Padayon lang kita diriho. Okay lang Okay, okay, just sige. Okay, I-check. Okay lang? Okay. Padayon kita? Yes, go ahead. Ate, sige. Ma'am, dali diri. Bombo Dennis, no? Para nga wala bugto ni ho. Ari naman diri sa aton tupad, ang may smiling eyes mga kabombo, no? Kay kagwapa gid, no? Gwapa man si Ma'am Rachel. Lain man niya nga beauty ang iya kagkataas gid. Aton sini nga winner, ginawag. Amo ni gani. Yes, Bombo Dennis. Ay mo duwa ka mga winner ka mga tag-aso. Daw na magnify gid Bombo Dennis. Daw ginahambalan mo kuya kay ikaw ya Bombo Jazz sa 4'11 ka lang ya. Di sila ya 11'4. Gani man. Oo, 11'4 Very poor gid ang height. O sige. Ano ang aton sini winner from our announcers booth na ginawag ko kaina mga around 1:14 PM down here sa aton sa Studio B. Ako man ang mag-award Bombo Dennis. Kaya nga, gilawag ko ni Kagina. Nabatian mo, ma'am? Wala ko nabatian ko kasi is. Oo. Tawagan ako nga sa tupad balay ng bayan. Amo na ang ginatawag, ang ginahambal ko. Ako may katuan ka mo, billion, gid. Kasi syempre, hindi man tayo ka paulmunong sa aton si balay, kaya may mga hilikoton man kita, no? Sa pagpakabuhay naton sa matag adlaw-adlaw nga tanan. So, kinahanglan may arag gid sang may magabilin ka magpamati, no? So, without much ado, ari ang aton sila another winner. Replacement ini siya sa nagdaog nga wala nakaabot. Grace B. Coruña, sa Purok 7 Barangay Nayon, Banwa sa San Enrique Negros Occidental. Yan sila proof of purchase. Nescafe o Bombo Dennis. Kainang yan so na nga proof of purchase si Ma'am Rachel. Nescafe man. Pariya sila manog. Ano gid namin inom subong no? Kay katugnaw? Gali man. Pero how old are you, Ma'am Grace? 46. 46? Okay. May bana? Niyara. Okay. Pila kabataan? 5. 5 pa lang. May plano. Ako yung gani, plano ko, puros ng plano. Huwag ito pa. 5 kabilo. Anong palangitan-an? May ubra ka, ma'am? Adaan sa balay. Adaan sa balay. So, ang imo siniiya nga mister? Driver. Ti sa lupit-lapit na sa aton singa mic. Driver, ti sweet lover, no? Ti at least may palangitan-an. Ang imo sa mga kabataan nga 5 kabilog dun sa mga estudyante? 2 lang. 2 lang. Ti sige. Sa ipliti sa mga estudyante. Unang hatag? 100. 100 ano? Pesos. Sige. Kadua? 200 Ikatatlo? Ika-4? 400. Ika-5 na daho? 100. Di lang 500 pesos? Sigurado ni. Sigurado na. Hara na sa kamot. Ano ni Ma'am Grace? 500 pesos sa cash. Lite, kag baka sang kinanan sa... Sulod sa balay. Sige. I-plate sa mga estudyante, sa mga kabataan. Sige. Bulig? Nga bulig. Sige. Pag nga bulig, kaya may lutuon nga pambalon sa mga estudyante. Okay?
Unod sa mga groceries, gabalor man 500 pesos. What siling award sa imo sa premyo na baton gid ni Ma'am Grace Coruña. Ma'am Grace, since nga ari na kapti. Si kapti. Ma'am Grace. Nagapasalamat ko sa RFN at sa mga sponsor na nag-sponsor sa promo. Madamo din gas na. Ako mahal man? Oo. First time naman. Puros first time, Bombo Dennis. Kaya mo na daw gina-entertain ko lang sila gani nga nagasaot-saot. Baka Dato? wala pa kulbaan, no? Sige Since wala na sige. Radyo! Bombo number 1. Okay. Winners for today, mga kabombo, sa aton si 1-2 Panalo Promo Part 21 with 6 million pesos worth of total prizes, 6 million pesos worth of katsiyahan. Bombo Dennis, Rubica, back to you! Yes, salamat kay Dumumbo Jazz. Namatayin mo kami na ato sinipag award sa atong duha ka mga winner naman. Sa patayin na itong panagta sa mapapremyo, alis sa 1 to Panalo Part 21 promo. Nga gawa, pwede pa ka mag-apon kapalagas nga ako sa inyong mga entry. Base nga ikaw ang magrasyan sa aton siniya nga grand draw. 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio, kag Star FM. Balik kita sa aton sininga drama. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry.
Nga I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang ko magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Amo na lamang ang akon kaaking sa mabatian ko ang ipanghambal ni Concha kay Anvit. Gani ginpalayas ko siya. Natulugan si Anvit nga nagahilibion sa kalain sang buot. Samtang si Joshua naman, kaagahon na kag makabugtaw. Kag amo na lamang ang iya kabalaka nga wala madayon ang date nila nga duan ni Anvit. Sa pagpadayon ko, salamat. Aga na. May muna ako nga makalakat sa balay ni Mrs. Marta. Mangayo ako sang pasaylo sa kay Anbit. Hindi ko ngod nga Indianon ko siya sa amon date nga duha. Malakat ako sa bunggid. Oy, Joshua? Diin ka makadto? Aga pa kaayo, ho? Wala ka pa gani makapamahaw? Hindi na ako magpamahaw, Nay. May kadtuan na ako sa makadali. Sige ha. Ay, ato na siya. Nakahibalo ako kung diin siya makadto. Kanday Anbit. Apang hindi siya pag-atubangon ni Anbit. Tungod akig ini sa iya. Ikaw gali, Joshua? Oo, Mrs. Marta. Kwan, may natabo ko nga wala ko makaabot kagabi. Dinagli si Anbit. Nagakatulog pa siya. Hindi ko siya mapukaw. Bangod, wala siya matulog isang maayo. Magbalik ka na lang, Joshua. Mrs. Marta, mangayo ako sang pasaylo. Wala ko pagkungda nga hindi mag-abot sa amon date nga duha. Natulugan ako eh. Kag hindi ako makaibalo kung nga natabo ato. Sang makabugtaw ako, kaagaho na.
Gani, ginulat ko lang ang pagbutlak sa adlaw, kag magkadto dire. Magbalik ka na lang. Kay Anbet mo na lang ihambal ina. Sige. May obrahon pa ako. Ginsira yan ang pertahan. Hindi siya magpati sa akong ginsiling. Apang amoy ng matuod. Kagano ba lang natabo sa akon? Nga natulugan ako. Nga daw sa mabuang ako sini. Daw sa mabuang ako. Ginpatawag mo kuno ako, sir? Oo, Joshua. May ilihog ako sa imo. Ina kung pwede. Sir, ano ba ina? Madamo sang pinamakal sila Lane. Kag nagsiling siya nga sugaton ko siya sang salakyan. Abang hindi ako makahalin dire. Gani mahimo ba lang nga ikaw na lang ang magsugat sa iya? Nakaibalo ako nga makaibalo ka magdala sa salakyan. Oo, sir. Kung mo siya na, lakat na. Ato siya sa store, kag nagahulat. Oo. Oo, sir. Kung madulong ko sila Lane sa ila balay, makatsansa ako nga magpakikita kay Anbet. Kinanglan yun nga makaibalo siya sa natabo. Nga wala ko paghungda ang pag-Indian sa iya. Diyos ko. Kabay pa nga patihan niya ako. Kabay pa kung tani. Nagari ka ina si Joshua, samtang nagkakatulog ka pa, Anbet. Si Joshua? Oo. Nagsiling siya, nga natulugan siya. Kag igo siya makabugtaw, kaagahon na. Wala ko na siya makibalo kung nga natabo ato. Kag nagsiling ako, nga magbalik lang siya kung magbugtaw ka na. Ano pang pulos, Mrs. Marta? Akig sa ako ng yailoy. Kag nagpangako ako nga hindi na magsapa kay Joshua. Nga hindi mo nagpapamatian ang ihambal niya sa imo. Hindi na kinahanglan, Mrs. Marta. Nagpangako na ako sa iya Iloy nga hindi na ako makikita sa iya anak. Gani wala sang pulos nga magbalik pang among pag-abyanay nga duha. Gali. Nagbukal ng tubig. Matimpla na ako sang kape. Ay, wala sang kalamay dito. Magbakal ka anay sang kalamay sa Guanbit. Oo, Mrs. Marta. Maayo kinapasugot ni mama si papa nga ipasugat ako direk kay Joshua sang salakyan. Makasugilano na kami sang maayo sini ni Joshua nga kami lang. Kag nalipay ako nga wala madtayo ng date nila ni Anbet. Naidiyahan gid sang iya Iloy nga balabagan ng ila date nga duwa. Ara na nga man sa lakyan, Kag nakita ko si Joshua nga nagadala. At last, mahulog na gid si Joshua sa akon mga kamot.
Dayon, gintuman ni Joshua ang sugo sa iya ni Ramon nga sugaton si Lalin. Samtang si Lalin naman, amo na lamang ang iya kalipay sang mahibalan niya nga wala madayon ang date ni Joshua kag ni Anbet. Sa pagpadayon ko, Lalin, ari na ako. Ngangay ka nagsugat sa akon. Sa dinabla si Papa? Hindi siya makalin sa iya opisina. Gani ako ang ginpasugat niya sa imo. Di na lang imo mga dala. Ato. Gintumpok na nila ang mga karton sang mga pinamakal ko. Pero makahuluya man sa imo, Joshua. Wala sang kaso, ina. Sige ha, akwaton ko mga ina. Sige na. Ibutang ko ini sa likod sa salakyan, ha? Ato na. Ginpangbutang na niya ang mga dala ko sa likod. Sige na, Lalin. Magsakay ka na. Kay dulong ko na ikaw sa inyo. Kakakwan. Nagutom ako, Joshua, eh. Ano si mo kung mamahaw anay kita? Busog pa ako. Ikaw na lang. Mahulat na ako sa auto. Sige na bala. Karon, malaing kitang buot ko sa imo. Talagsa lang bala ako nagapanagda sa imo. Mabalibad kapagid sa akon. Dali na. Madali man lang kita, Makaon lang kita sang sandwich kag kape. Ate, sige na lang. Sige na. Dali na. Masulod kita liwat sa store. Diri ako mabakal sang kalamay. Masulod ako sa store nga ina. Ba? Si Joshua? Ara siya sa sulod. Kag may kaupod siya. Hindi. Si Lalin ina. Syakit. Kag nagainom sila sang kape. Kasadya sa ilang nga duha. Samtang nagasugilanon sila. Kung amo, matuod ang ginsiling sang iya iloy. Si Lalin ang iya naluyakan. Kag hindi kay ako. Hampangan lang diya ko. Diyos ko, kalain sa pumatya ko. To sa mabuka ang tugan ko. Kaya nga abala nga nagpati man ako sa ginsiling niya sa akon. Si Lalin ang iya naluyakan. Kag hindi kay ako. Mahalin ako diri. Basi kon makita nila ako. Kag basi kon pakahuyan naman ako ni Lalin. Ari na si Anbet. Nga nagahibi siya? Nakita ko nga ginawaslik lang iyang iyang mga luwa. Ano pa na natabo sa bata nga ini? Mrs. Marta? Ari ng kalamay, Anbet, nga nagahibi ka? Nagahibi? Aba, oo, wala kuhan, napuling lang ako. Samtang nagalakat ako sa dalan. Nakita mo bala si Joshua? Nakita ko sila ni Lalin.
Si Joshua kag si Lali? Oo, Mrs. Marta. Nagapangapi sila sa isa ka store. Amo gali. Oo. Kag, amoy na nga nagpangita ako sang store nga baklan ko sang kalamay. Mrs. Marta, hindi ka matuod nga natulugan siya. Kani wala siya makasugat sa akon. Hindi ka matuod. Gusto na, ina. Gusto na. Dali na. Mga pikit tayo nga duha. Kag hindi na lang naton pagambalan ng duha nga ina. Oo, Mrs. Marta. Hindi man ako maluyag nga magkipi eh. O galing, hindi ko lang mapunggan. Sige. Magpungko ka na lang dito Kay dulungan ko na lang ikaw sang kape. Makaluluoy ka man, Anbet. Kung may mahimo lang ako. Kung may mahimo lang kung tani ako. Nag-abihan ka naman sa pagpauli, ame? Diyan ka maghalin? Nag-obra Kag pagkatapos, naglantaw kami sang sine. Gali! Nagtanaw ka sang sine? Samtang ako diriya, nagapatay-patay sang trabaho sa balay? Nagdigamo ako sang inyo pagkaon. Nagpanglaba ako sang inyo mga panapton. Samtang ikaw naglantaw lang sang sine? Kaupod sang numer nga ato nga palahubog? Nagpangako na gani siya na nga hindi na siya mag-inom. Kagintuman na niya, ina. Hoy, ami! Hindi ko ya magpasugot nga siyang pamanahon mo. Wala-wala siya nga sari isang lalaki. Kag isa pa, kinahanglan pa namon ang bulig mo diri sa balay. Hindi ka na magpakikita sa numer nga ina, ha? Kay mahuyan ka lang sa akon, ami. Nay? Hindi mo na iya mabuhat sa akon. Kay nung Joshua lang guro. Kag nga anong ginabuhat ko kay Joshua, ha? Abi mo siguro wala akong makahibalo. Ngigin pa inom mo siya sang pangpatulog. Agod nga hindi sila makakit-anay ni Anbet. Ano? Abi mo gid siguro nga wala akong makahibalo. Nakahibalo ako, nay. Nagpamangkot ako sa tindera sa butika kung para sa diin ang bulong nga ato. Ang gipabakal mo sa akon. Kag nagsiling siya nga pangpatulog ko no ato. Ami? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos sa nakaligid sa takta alas 5 sa hapon, maayong hapon, mga kabombo Negros Occidental. Kag bilog nga Pilipinas, nagapalag ng Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sa Miyerkules, Enero 4, 2023. Sa kakaroon, hito na kita sa ato sa ring mga headlines sa halos tanan nga empleyado sa Provincial Capitol nakabato na sang Service Recognition Incentives. Mga manunudlo sa Bacolod City na bato naman ang ila SRI. Mga nagpadulong sa Ayala Mall sa dalang gato sa Bacolod City agad magpresto sa barangay kag SK elections nangin majutay. Vice Mayor Alcid Familiara nagpungko bilang acting mayor sa Bacolod City matapos nagpadulong sa China si Mayor Alfredo Benitez. 4 ka pamilya nagpadulong sa Silay City Police Station agad si karon kun ang nadula ni nang himatang nasapan nga bangkay sa dalom sang Uyot Bridge. Kagoro mga kabombo lito na kita sa mga detalye kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jaire de los Reyes. Kagakoroman si Bombo Pons Espino. Ginkonfirmar sa presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE nga halos tanan na nga empleyado sa Provincial Capital na nakabato na sang Service Recognition Incentive o SRI. Sa tabi sang Bombo Radio Bacolod kay Rinelo last year natigaw na nga mahatag ang 20,000 pesos nga SRI sa mga capital employees kag gini ang ginpasulod sa ilang ATM. Halos tanan nga empleyado sa probinsya nakakuha na apang iban sa mamalagyo nga ospital nga nakadestino ang kahapon lamang nakakuha. Samtang ipag naman ni last year nga ginpakamayo sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial wala na lang sang bugas agud nga wala na sang madamo nga reklamo bangod government to government ang proseso sa pagpakalsini gani pagkakuhaon ini sa National Food Authority o kon NFA. Sunod diri sa baylo nga bugas magatutok na lang ang probinsya sa performance-based bonus o kon PBB sa mga empleyado ko sa rin makabaton ang may inisang sa 65% nga basic salary. Ginanang tao nga pinakamarubo nga mabaton sa empleyado ang 10,000 pesos. Natala na nga iparagtag ang PBB subo nga bulan sang Enero. Gimpasamata naman ni last year ko ng mga empleyado sa Kapitolyo Provincial, Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, Negros Occidental, Governor Eugenio Sibong Lacson, kag sang sanggo ng panalawigan sang Negros Occidental nga ginaprobahan ang PBB para sa empleyado sa probinsya. Nagpanugyan man ini sa mga empleyado nga pareho niya nga magpangabuhi sang modest life kag maggasto sa nagakaigo kag balikan pagi sa pagserbisyo sa maayong incentive kag bonus nga nabaton sang mga ini. Berlin na napigayo na gitman no na nakabaton ang mayoriya sa aton nga mga output nga taga-budlay sa Kapitolyo Provincial sang Service Recognition Incentive Berlin nga 20,000. Ang aton yang right incentive because it's G2G Berlin, no? It's a right that will be bought by the province LFA. Ang kabayan sa pagpahig ni Mr. Renilo last year, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE. Samtang nabato naman sang kalabanan nga mga manunudlo sa syudad sa Bacolod ang ilang mga Service Recognition Incentive o SRI para sa tuig 2022. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Richard Ilangre, presidente sa Bacolod Teachers Federation,
15,000 pesos ang kabugusan nga mabaton sa mga manunudlo kung sa diin ang 9,000 pesos ang ginhatag antes matapos ang tuig 2022 samtang nabilin nga 6,000 pesos ang ginhatag subong nga bulan sang Enero tuig 2023. Suno kay Langre indi man bilog nga 15,000 pesos ang ilang nabaton bangod ginbuhinan man ini sang buwis. Ginalantaw nga ibuhin ang 1,800 pesos nga buwis sa isa ka beses o kung mahimo man nga staggered agod nga ma-enjoy man sa mga ini ang SRI. Nagalao man ang mga manunudlo nga mahimo nga 20,000 pesos sa ilang nabaton nga SRI. Suno kay Langre nalipay man ang mga ini nga mayara sila sang cash sa bagong tuig. Samtang nagapanawagan man ini nga makapagwa ang gobyerno sang legislative order para sa dugang nga salary increase ang mga manunudlo kagiban man nga government employees bangod subong nga tuig ang uli nga tranche sang salary increase. So ang 9,000 nabato Hindi na siya to makaigo before sa- the year ended 2022, and then ang January 1, January 2 as nasubong kapanghatag sang additional nga 6,000 pero may buhi na ini nga in the tune of 1,800 nga tax. Pero hindi pa ni ang tax kung pilagin kay nagambal man si President Bongbong Marcos nga iya nga ripasuhon ang train law o nga aton nga old taxation na sometime pa ni President Digong. Nabatian si Richard Hilangre ang presidente sa Bacolod Teachers Federation. Jutay sang sa ginalauman ang nagpadulong sa ilamo sa dalang Gatuslaw sa dal sa Bacolod agad mag-a-apply para sa pagprehistro para sa barangay ka election nga panigaron sa bulan sa Oktubre sa buong tuig. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Katrina Trinio Kanya, Comelec Bacolod Head kahapon sang aga mamilag pinag lamang ang nagkanto sa venue ko sa diin. Amay ni ang nagapanigaron sa voters registration apang sang hapon nagdagat man sa masobra 20 ka matawo ang padulong agad nga apply apang jutay man sa gapon sa ginalauman na. Suno kay Kanya, ginalantaw nga factor sa jutay na padulong sa venue agad mag-apply para sa pagprehistro ang mga pag-inulan humalin kahapon na. Ginpangabay man sa Comelec Bacolod nga hindi magdinag sa mga luyag nga magprehistro sa deadline sang voters registration. Kalabanan sa mga nagaprehistro sa karon ang mga pamatanon nga bago pa lang nagtungtong sa edad nga 18 anyos. Kumaling sa Disyembre 12 nagdagat na sa masobra sa 3,800 sa nag-apply para sa voters registration. Diri na ang schedule nila sa Ayala Mall para sa registration ng tubtob lamang sa Enero 6 samtang sa Enero 7 kag 8 Herman sa Barangay Alangilan kag Barangay Granada ang registration. Sa Enero 16 tubtob 19 yara sa SM City Bacolod ang registration. Samtang sa Robinson's Place Bacolod naman sa Prabuton Enero 25 tubtob 28 kaabakanting adlaw ang ara sa Gaisano City apang ginahulat pa ang confirmation. 3,000 mga 3,800 plus na kita sa aton nga total registered applicant. Ang type of application, ang asamo-samo na siya actually, but ang bulk sinadira sa aton nga type of application is mga bag-o naton nga mga botante. Especially ang ara sa age bracket nga 18, mga magbag-o gid nag 18 years old. Amo na siya ang damo dira sa aton nga applicant. Si Attorney Katrina Trinio Kanya ang Comelec Bacolod Head. Nagpungko na bilang acting mayor sa siyudad sa Bacolod si Vice Mayor Elcid Familiaran matapos nga nagpadulong sa pungsod China. Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez matapos nga naging kabahin ini sang delegates ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang nagpadulong ini sa nasambit nga pungsod para sa state visit. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, nag-umpisa ang pagpungko sini bilang acting mayor kahapon Enero 3 tubtob sa Enero 6. Santo sa pagsulundan kun ang isa ka alkalde ang nagbiyahe padulong sa iban nga bahin sa Pilipinas, bisan sino lamang i-appoint agod mangin acting mayor apang kun ini ang magapadulong sa luwasang pungsod, automatic nga ang busy alkalde ang magapungko bilang acting mayor. Suno kay Familiaran ang tanan nga ginatrabaho sang alkalde kaangay sang pagpirma ang pwede himuon, magnuwas na lang sa pagbaton kag pagpahalin sang mga empleyado. Ginpahayag sang busy alkalde nga antes nagalin kahapon si Benitez, nagtawag pa ini sa iya agod nga checkyaron kung madayon ang klase kaina bangod sa pag-inulan apang wala man sang cancellation sang klase, mongodyara man ang syudad sa yellow rainfall warning. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo nga hindi mag-ubog sa tubig baha bango delikado ang leptospirosis. Kasubong man nagpanugyan man ini sa mga mangingisda nga mag-monitor anay sang dalagan sang panahon antes magpalawod agod magpangisda. Well, he is part of the delegation of President BBM China. Okay. Yesterday man. Yesterday. Until sa 6 pala. Awat SOP man na iyang tanan nga function siyang mayor pwede ko ma-assume except to hire and fire.
Nabatian si Bacolod City Vice Mayor Alcide Familiaran. Samtang natalara nga magbaragan subong nga bulan ang Police Regional Officer sa outtaking ceremony sa kabugusan nga 3,335 ka mga police officers nga gin-promote na sa tilikdan nga Sebre tuig 2022. 1,077 direk na promote na nagikan sa police patrolman padulong sa corporal sa 1,226 ka mga corporals na promote sa police staff sergeant, samtang 353 ka staff sergeant na promote sa master sergeant, 111 ang master sergeant na promote sa senior master sergeant, samtang 210 naman ang senior master sergeant na promote sa police chief master sergeant, 133 sa police chief master sergeant na promote sa Police Executive Master Sergeant. Samtang 17 naman ka Police Executive Master Sergeant ang na-promote sa Police Lieutenant. 171 ka Police Lieutenant ang na-promote sa Police Captain, kag 37 ka Police Captain ang padulong o padulong sa Police Majors. Nagapanawagan ang isa sa nagabaligya sang utan sa higad sang Libertad Public Market nga kung matagan man sila sang pwesto sa annex building sa nasambit nga merkado, dapat sa manubo lamang nga presyo agod sila ang mabuhi man. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Editha Amba, nagikan sa San Carlos, nagsaylo sila sang ila pwesto matapos na apektuhan ang mga inisang clearing operations nga ginpatuman sang Bacolod City Legal Office ang tinalikdan nga adlaw. Ginahingyo man sini sa syudad nga hindi man sila pag-ipiton, bangod nagapangita lamang sila sang ila kinawala agod nga mabuhi lamang sila. Ginpahayag man sini nga nagapierde man sila bangod nagakadunot ang ilang mga utan nga ginabaligya sa pagsaylo-saylo sa ila pwesto. Samtang barato man ang ginabaligya nga utan ni Amban, bangod ang Baguio beans ang mabakal sa 35 pesos to 40 pesos ang kilo, carrots nga 50 pesos kada kilo, repolyo 60 pesos kada kilo, pipino 40 pesos kada kilo, kag Chinese pechay nga 65 pesos kada kilo. Kapilpila na nga mo nung baligya, kakadunot kong kista. Amo na nga, perdi kami. Mentrasan o kamo diri na ginapahanugutan sang tag-iya. Depende lang na sa pagpahanugot niya kung silambot mamon dire, halin to sa amon, kung pahanugutan niya kami, kundi dire. Kung sa next man dito sa babaw nga piibutang, ayan, makadto pa na tong amon mga soke to sa babaw. Kay laban-laban ang kapamantay ang iban di sagwa. Dire na lang sila sagwa. Nabatian si Editha Amba, naggikan sa syudad sang San Carlos, Negros Occidental. Nagapadayon ang kampanya sa Provincial Health Office sa Negros Occidental sa pagbakuna batok sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, wala man sang pagpumahog sa COVID-19 sa probinsya apang nagapadayon ang monitoring sa Provincial Health Office. Pero kay Tumimbang, mayroon sa record ng 189 ka active cases ng COVID-19 kung sa diin kalabanan ang mga nagpositibo ang may mild nga kaso. Pila sa mga nagpositibo ang yara sa ospital nga na-admit kag mga manog bata. Gipagman itumimbang nga sa paglantaw sini hindi man magsaka ang kaso sang COVID sa probinsya bagod wala man sang testing bagod ang ginakampanya subong ang magpabukura batok sa balatian bagod ini ang long-term nga proteksyon sa aton. I don't think so, no. As long ang aton nga vaccination is still ongoing, why a threat as of now sa COVID? There might be individuals who are suffering mild influenza because vaccinated siya, why na siya undergo sa routine diagnostic test. Ang kabay sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. 4 na kapamilya ang nagpadulong sa Silay City Police Station agud chekeron kung ang nadula nila nga himata sang nasapuan nga nagakaagnas nga bangkay sa idalom sang Uyot Bridge sa sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon, Silay City sa Disyembre 31 sang aga. Pang napaslawan ang mga ini bangod wala sang palatandaan nga makilala ng bangkay kasubong man ang kalansay. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, wala pa makagawa ang resulta sa post-mortem examination bangod may kabudlayan sa medico-legal ang pagproseso sang bangkay. Ginpahayag man sa kapulisan sa syudad sang Silay nga dako ang posibilidad nga sa iban nga lugar ginpatay ang mga biktima kag ginwigit lamang ini sa idalom sang Uyot Bridge sa sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon sa nasambit nga syudad. Kapadayon sa karon nga ginatungoan sa mga kapulisan nga matumod ang identity sa nagakaagnas nga bangkay kag sang duha ka mga kalansay nga nasapuan sa idalom sang nasambit nga taytay nga nasulod sa magkatuhay nga sako. Tumang sang postmortem, 3 ka lalaki, tapos na budlayan tumang mga aton nga ato medical legal to
identify ko na ng cause of death kay mali advance of days composition kay skeletal lagi ito ma'am ang duwa. Recently lang ma'am this morning ang ato nga retira. Bali nagkadto dito nga mga apat na kapamilya coming from Bacolod City, but eventually di ka na tayo identify sa atong mga remains ma'am kay wala man sila sa mga important ginatawag iba nga mga indicators wala ma'am. Nabatian si Police Lieutenant Judices Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Sa katapusan nga balita, mainugdugang na sa Nugbakal sa Bulong sa Iloy, isa ka nagabutan nga tagdaog sabay sa daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Jose Maria Batusin sa Puroksiki kay Barangay Kinhalaran sabay sa Surad sa Silay City, Negros Occidental. Tuman ang kalipay sini nga nagabutan bilang winner bangod sa karugayon. Sini nga nagapasakop sa promos ang Bombo Radio kag Star FM. Subong pa lang na baton o kung nagabutan ang tagdaog. Gin pasalamatan ni Batusin ang Bombo Radio kag Star FM kag sponsors nga nagparigan sa promo matapos mabaton ang 500 pesos sa cash kag 500 pesos nga baro sa gift pack. Nagapagdama ini sa tanan nga matag permati nga wala para ka entra nga magpasakop na sa promo. Agon nga sila makabaton man sang grasya kaangay niya. Hata customary. 100 pesos. Okay. Ika-2 hata. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 500 pesos. Ika-5. 500. Alipay sa kadugay kung malagin trabaho lagi ko na daog sa nga mo sila. Idugang ko baka gawa POP kay para idagaw sa gandro. Baka gandro. Si Jose Maria Batusin sa Puroksiki K, Barangay Ginaranan Silay City, Negros Occidental, daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos sa kaligan sa takna kalas 5 sapon inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Miyerkules sa Petsa 4 sabay sa bulan sang Enero tuig 2023. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papo na pagkumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kagaroon sa ato sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo voters registration. Kung sa nagligad, naginutok ang rehistrasyon, nagsuli naman ang sitwasyon sa karon. Kaya daw kaangay nga nangin maiwat ang mga tao. Nagpadulong agud magparehistro. Santo nagagwanta bisan matunugan pa. Kagahon pa sila nagapila. Daw kaangay nga may nagahulat nga grasya, ano pa ang kabudlay, ginagwanta. Ano bala sa karon ang wala? Kaganuman sang nagligad ang yara. Pala magkutanon nga pwede man ninyo pagasabton, kay basi ko na ano ang yara sa inyo panguna-una, amuman ang saakon. Basi kinanglan lang nga sa ila ang may maghahakot. Kaysang nagligad amo man ini ang pagpaningamot. Ugaling subong laban wala sang may magasto, wala sang eleksyon, gani politiko, hindi magpangaluyag sa imo. Ang ini ang pauna-una at nanawa naging padala ni Eric Caspi sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and style. Sa isa ini ka infectious disease